Sa number 6, pagpangawat sang tip box sa isa ka kalan-an dakop sa CCTV. Ginausisa naman sa kapulisan kung isa lang ka persona ang responsable sa sunod-sunod nga pagpangawat sa mga commercial establishment. Kuha sa CCTV video ang pagpangawat sa isa ka lalaki sa sulod sang kalan-an sa Bangga Ramos sang Martes sang hapon. Makitang suspect nga nagkuha sang tip box nga may unod nga masobra 800 pesos. Sunod sa mga waiters ang kalan-an, masako sila nga nagaserbe sa mga customer ang mga wala nila matulupangdan ang pagpangawat. Ginausisa naman karon sa kapulisan kung bala isa lang ka persona ang responsable man sa pagpangawat sang cellphone sa baligyan sang cake sa tabok lang sang Bacolod City Government Center. Sunod kay Police Captain Francis Di Pasukat, Commander sang Police Station 4, mahimo nga pangayaw ang mga suspect. Nagapakig-angot naman sila sa iban nga police station agon mapatod ang identity sang suspect kag mapasakan siya sang kaso.